Sa number 10, probinsya nagapanghanda man sa posible ginatawag Super El Niño o kung ang strong to very strong El Niño. Sunod sa DOST Pag-asa, inya posible magadalas ang mas dry pagid nga condition sa eastern nga bahin sang pungsod kag magadala naman sang above normal nga rainfall events sa western nga bahin sang pungsod. Ang hindi maayong nga epekto sini sa western section sang pungsod ang mga kadungan sini sa habagat season o kung pagsugod sang tig-ululan sa tunga-tunga sang bulan sang Hunyo. Amo nga mas pabaskugon sini ang habagat. Ang mga bagyo sa among ation sarang magdangat sa typhoon o kung super typhoon category. Suno kay Irene Bell Plotenia, ang PDRRMO head sa datos report sang Pag-asa, posible ang strong El Niño nga may 41 to 70% chance sa September to October sa pungsod. Ang very strong El Niño naman mayara sang 23 to 50% chance sa September to December. Nagapangama na ang probinsya para diri labi na batok sa posible baha nga pagdalon sa mabunok nga mga ulan. We have the contingency plan for El Nino and so ginano talaga nga ma-review taman ng aton mga protocols regarding that, and also we continue to capacitate man ng aton ng mga LGUs for agriculture. Sila capacitate man sila sa ilang mga farmers, and then also they provide insurance. In the case of the province, for the DRR naman as much as possible we capacitate naman natin mga responders naton, as well as actually ang one of the primary concern naton during this time is ang tubig ang access to